Shabu pa more sa Bacolod City, masobra tunga sa milyon ka pesos. Nga balor sa shabu nakuha sa isa ka high-value subject, runner sining nga lalaki. Samtang mga tapang ko naman sa Bacolod City Vendors Plaza sa Barangay 12, liwat nga ginpang baklas, bangon niya napatihan padayon yung ginahimo. Ruuruan sang droga. Yaring balita nga itong gintutuga. Apisan wala nakahingagaw nga magpangilay sa pag-operate sang anti-drugs operative sa Ibalay sa Barangay Madalagan. Nagtaas ang kilay sang 44 anyo sa si Rowena Ponce matapos may buluan nga masobra tunga sa milyon ka pesos nga shabu ang nakarecover sa iya. Depensa sini, hindi niya kinahanglan magsunod sa illegal nga negosyo. Baod regular ini nga ginasustensuhan sa iya fiancé nga afam. Wala may fiancé ko sa US. I-process ko papers ko going to US. Dako man sa operasyon, ang ginabasuri runner sini nga si Alter Hernaez, 32 anyos. Depensa sini, ara lang siya sa lugar agad kay uhod ang electrical wire sa balay ni Ponce. Tigiliyog lang ko yan. Wala mo kuya kabalo mo. Ginakabig sa BCPO nga dako accomplishment ang pagkadakop sang duha, nga kabahin sang drugs watch list sang kapulisan. Ginapanghinyo taman ang bulig sa iban nga mga units nga buligan kita tinlo sa mga nagagamit kag nagabaligya sang illegal nga droga. Liwat nga ginpangguba sa otoridad ang mga balay-balay sa mga tapangko sa Bacolod Vendors Plaza. Gin-operate sa PDEA Region 6 ang kontaning pwesto sa display sidewalk vendors sa diinaktuhan nga nagatransaksyon kag nagagamit sa illegal nga shabu sa Remia Espartero, JC Dale Claire Monte kag Benji Paruncillo Despe. Nakuha sa ilang masobra 115,000 pesos nga balor sang shabu. Ginadusos ang tagpamuno sang Local Market Council nga si Kieron sa barangay. Ang lugar agad hindi paghimuon nga drug den. Mayo nang tadani primero kung daw mga karinderya lang. Amo na red light na siya, ti subong drug den na siya. Upod kay Rinal Castillo, Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.